Sa number 3, isa ka resolution na ginfile ni Negros Occidental 3rd District Congressman Javier Benitez nga magpatigayon sang inquiry angot sa natabo nga encounter sa banwa sang Toboso. Nag-file si Benitez ang resolution nga nagadirect sang nagakaigo nga komitiba sang House of Representatives nga magpatigayon sang inquiry in aid of legislation sa encounter sa Salamanca naging kamatay sang 19 ka mga ginaaligar katapos ang NPA. Nalakip sa 19 ang duha ka mga US citizens. May nagkanilain nga mga narratives nga nagagwa angot sa natabo nga insidente nga kinahanglan ang impartial investigation para mapatod ang matudtuod nga natabo sunod sa resolution. Ginapaabot nga ang mga natungdan nga mga government agencies kag iban pa gid mga grupo ang magasubmit sang reports, documents kag iban pa nga mga ebidensya. Sa piyak ka bahin, ginsinigman sa Presidential Task Force on Media Security nga ginkilala nila ang nagkanilain nga mga narratives angot sa affiliation sang community journalist nga si RJ Nicole Ledesma, isa sa 19 ka mga napatay. Ginaabi-abi Manila ang pagpangusisa nga ginapatigayon sa Commission on Human Rights. Importante nga ang tanan nga ma-verify para maangkon ang hustisya kasubong man ang accountability. Ginasulit man sang ehensya ang pahanumdum sa media personnel nga yara sa conflict zone nga magsunod sa safety protocols. Dalakip na diri ang paggamit sang vest kag mga markings nga naga-identify sang journalistic status para malikawan ang misidentification.